Nabato na sang anom ka medical facility sa probinsya sang Capiz ang medical supplies nga ginhatag sang Department of Health o kon DOH. Sandig sa report na gikan sa Capiz Cabalaka Information Center, nabato na sang rural health units sa mga banwa sang Ivisan, Sigma, Dao, Cuartero, Dumaraw, kag Dao District Hospital ang medical supplies nga ginarakipan sang face masks, coverall, isolation gown, head cover, shoe cover, apron kag gloves nagikan sa DOH, pinaagi sa Provincial Health Office. Tuma naman ang pagpasalamat sa mga banwa nga nakabaton sang nasambit nga supplies nga sarang nila magamit bilang proteksyon samtang nagapadayon sa paghatag sang serbisyo sa ilatag sa kamanga nasakupan. Balita nagikan diri sa probinsya sang Capiz. Ini si kabanderang Joshua Kenneth Anas, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.